Sunog nagluntan sa Barangay Sook, Arevalo kagabi. Pasko kag bagong tuig sang anom ka mga pamilya nga nasunugan tuman nga kasubo bangod sa pagpanghangkat nga ila ginaatubang. Si John Sala nakatutok live sa Barangay Sook, Arevalo, Iloilo City. John, kamusta dira? Jerd, hindi merry ang Christmas kag hindi man happy ang New Year sang anong tanan ka mga pamilya diri sa Barangay Sook, Arevalo nga nahalitan sang sunog kagabi. Samtang masako ang kadamban sa pagpamakal sa ilang mga pang Noche Buena kag mga regalo sa nagihilapit ka Pasko. Bangungot naman ang sa karon ginatubang sang pamilya Laguna diri sa Barangay Sook, Arevalo, Iloilo City matapos nga wala sang may nasalbar nga gamit sa nagluntad nga sunog kagabi. Pasado alas 9 kagabi sa nag-umpisa ang sunog sa balay ni Miriam Akla kag madasi nga naglapda sa makaingot nga balay. Sa video nga ini nga kuha sa isa ka residente makita na pagkinarankaran sa mga tawo ug matap na ang kalayo. Apang ulihin na ang tanan, kag ginlamon na sang kalayong duha ka mga balay samtang partially damaged naman ang apat ka iban pa. Maswerte na lang suno kay Joanne nga may naghatag pa sa ila sa mga bayo. Emosyonal ini bangod 20 ka tuig nila ginamat-amat pa kayong ila balay, apang isa na lang kamasubo nga handumanan matapos nga ginlamon sang kalayo. Pasko pa lang ko ng kuwan. Sige lang, importante, nasalbatan ng bata ko kagantiya ako sa babaw tulog. 20 years na nag-star kami din. Amo pa niya tabo. Sige lang. Makaya man na magamit man na nakagkuan. Suno sa isa sa mga nasunugan nga si Manong Jeffrey, kung wala lang kuntani na atrasar sa masobra 30 minuto sa makatapos ang Bureau of Fire Protection, wala na kuntani pa nagdako ang halit sang sunog. Na survive guro basi amo ni balay guro way pa ni madalasa. Way pa guro ni maubos. Kay pagabot nila sunog na niya amon tunga na balay mo. Suno naman sa BFP, bangod sa tuman kagutok sang dalan, nadugayan sila makasulod sa lugar. Dugang pa nga ang mga balay ang human sa light materials. Isag man na sir sa mga challenge na ton sa mga barangay official sir nga every time tani nga may muni nga paros ni mga insidente nga matabo dapat immediately gid sila nang pumuluyo nga i-clear gid ang dalan. Wala labutan ka mga dagko sa aton mga fire truck. Kaya what if kung may mga park na or double park ng mga tricycle at hindi ganyan kasulod. Naglabot naman sa masobra 255,000 pesos ang balor sang halit sang sunog. Panugyan sang BFP sa publiko ay labi na subong nga naghihilapit ang selebrasyon sang Pasko kag bagong tuig. Ang pating rep ma-unplug tanan nga mga electrical device to avoid sang posible kay posible man na maging tunaan mo. Ang mga addition hindi gid pagpabayaan bing mga kung gabi man ang mga Christmas light before magtulog dapat i-unplug naman na. Jerd, base sa pinakauling investigasyon sang Bureau of Fire Protection, base sa fire patterns nga nakitaan sa ginhalinan sang sunog, electrical in nature kung palyado ang koneksyon sang kuryente ang source of fire. Jerd? Madamo gid nga salamat sa detalye kapuso John Sala.